Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kamusta ang aton yung mga ka-aksyon nga nag-monitor na sa siniang at tinion sa ilamantag sa mga transistor radio and also via Facebook Live. Sa subong nga hapon, manging kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga angkor woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga nagatapos-tapos pa sa iladara nga mga ulobrahon? Kagti isubong, bisa nagabatsyag na hilab sang tiyan. Wala pagit nagkaon. Dasiga kag tapusa. Dasiga kag tapusa. Tapusa, hingagaw kag magkaon na dayon. Palabuta pa alas 3. Kaya tendency na ti jutay na lang makaon mo kay ang time nga kaganda patani sa pagkaon nimo is naglipas na. Siga, antes man ang tanan, diri kita na sa aton ialakat sang panahon. Kay ang Intertropical Convergence Zone amo subong ang nagaapekto sa Southern Mindanao. Nag-easterlies naman ang nagaapekto sa nabili niya parte sang Pilipinas. Ang Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya naman iya sang magalumon niya kalangitan nga or may paglat-talapta nga pagtupa sang ulan sa subong iya nga adlaw. Ang baybayon, mangin makanay tugtog kasarangan naman. Ang haring adlaw kay na nagbutlak las 5:21 sang aga. At ini ang magatunod las 6:01 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara karon nag-range sa 26 to 31 degrees Celsius. Medyo mapaang ang tiyempo, ilabi na ko na halin ka iya sa mabugnaw, nagwa ka abe, ti ma-feel mo gid nga do ka hindi may dihan na ang kaginutungan. Pero kung ara ka nagandaan niya sa init, at do alalangay lang ang imo nga feeling. Pero sige lang, natural lang na kay ti ang klema sa karon. Ta mismo kinahanglan taman iya nga mag-adjust. Diba? Kaya sa mga ka-aksyon naton, ano ba lang mga dapat man naton iya nga istoryahan sa subong nga hapon. Diri kita anay sa headlines naton sa balita or mga balita iya sa national. Unahon naton ang natabo nga nagsala or lain ang iya nga paghangot. Ang aton nga presidential spokesman, si presidential spokesman Harry Roque kuno, nagsala sa iya statement nga ginsugid iya sa kay Presidente Duterte during gabi nagli kayo sang patigayon sang Talk to the People address ang aton presidente pasado na alas 11 kagabi. Wala taman mahingagaw ang mga pero at least ginahingagaw man pagkaaga na sige. So amo nino ang natabo bala dumdum kamo ni sang infomercial nga sadto or una ginpush ni Senator
Senator Joel Villanueva. Galing kay nagwa diri ho, medyo naglibog ni or na ano guro si presidential spokesman Harry Roque na nagsala lang siya sa iya nga statement. But then, amo yung natabo kay bangod sa iya nga sala nga paghangop, nakahambal siya iya sang mga tinaga wala nga medyo do sa aton nga term diri local term naton is daw suya, no? Sa pagbasa ko kay sa iyaman nga punto while nagapanugid ini siya kay Presidente Duterte, daw muna nga ako nga paghangop. Kay ang point niya nga anay kuno nga madamo na, no? Anay kuno nga madamo na ang pabakuna sa vaccine batok sa COVID-19. Daw diri pa kuno nagsulod si Vice President Leni Robredo nga mag-push sang sining infomercial, no? Infomercial sa kaupod si Presidente Duterte sa tuyo yang mas pa nga maboost ang kumpiyansa sang publiko para nga madugangan ang populasyon sang mabakunahan para sa COVID-19 or batok sa COVID-19. Galing kay sa siniya nga palayag sang presidential spokesman, naghipos man lang si Presidente Duterte. Siguro tinahambala naman ini siya Kay anyway, sa na-mention ko kaina, si sa mga previous man nga mga report, no, ginbase naton sa mga previous nga report, si Senator Joel Villanueva amo iya ang nag-push sang sining tikang nga actually paboran man ini ni Presidente Duterte given gani nga positive ang tinutuyo nga ang mga Pinoy amo iya ang i-encourage, no? I-encourage nga magpabakuna kung may available na or damo nagid bala nga available nga bakuna nang matapos na ang priority groups, no? Kay di ba may priority groups kita nga set ang aton national IATF. So, man yung ginapush sa karon sang aton yung administrasyon. Di gamay lang nga issue amo lang nagaling kay may tendency gini nga ma-react man ang pihak nga kampo. Pero inatananti sa ila na lang na. Sige lang, na? Ang isa pa ginaton kabalita, ining angot iya sa plano, no? Sa plano ni Senate President Vicente Sotto III na makigsapol kay House Speaker Lord Alan Velasco sa adlaw sang Martes. Masunod ini nga semana sa tinutuyo nga talakayon ang pila ka mga priority bills, priority bills and also ang mangin kaundan sa palaabuton na State of the Nation address sang presidente. So ini mahibaluan or diri mahibaluan kung ano bala ang mangin kumbaga ang ilan nga meeting nga duha ma-share sila about sa mga priority measures sa karon sang Kongreso or sang Senado kag sang Kamara kay agod nga ma-update man ang publiko angot sa mga ginahimo man sa karon sang aton gobyerno nasyonal, hindi lamang para to combat sang COVID-19 kundi mga programs man nga nahimo na sang aton gobyerno sang administrasyon ni Presidente Duterte para sa pumuluyo. Lagi-lagid syempre pagpatibuong sang ekonomiya kag bulig man sa pumuluyo ilabi ng mga nagkaladulaan isang trabaho. Na siga. Ini ang bantayan man naton, but then sa sinibala nga palayag ni Soto wala niya ma-mentionar kung bala malakip man diri, no?
Kung bala malakip man diri ang ginaduso pa lamang sa karon sa Kamara approve na, sa Senado approve naman I think for second reading ining Bayanihan 3 bill, no? Ano naton nga kabay nga temprano ini siya nga maaprubahan kag ti mapermahan mismo sang aton iya nga presidente agud nga makabulig man sa aton iya or sa aton tanan. So sige, inaang balantayan man nga mga issue, mga talakayan iya sa national kay ang mga iniiya nga mga tikang kag iniiya nga mga update dako ang mabulig para man sa aton. Okay, ang isa lamang gali na mentionar ni Soto nga nagpatigayon kahapon nga adlaw sang Virtual Legislative Executive Development Advisory Council meeting. Sila mismo ang Senado. Amo ni ang pila lamang sa mga update sa karon nga ginahimo man sa aton iya nga mga opisyales naton sa both sa Kongreso or shall we say sa iyaman sang Kamara kag sa iya sang Senado. So sige, so far amo ni ang pilaman ka mga update sa karon sa balita nasyonal. Magamay lang ko diri share ho kay isa ini siya ka updated man nga report. Madumduman yung may ara sang impeachment complaint nga ginpasaka sadto batok kay Supreme Court Associate Justice Marvic Lunen kag ini ang ginbasura. Amo ni pinaka-updated report. So inatanan bantayan man naton sa pila ka public affairs program sang Aksyon Radyo Bacolod. Sige, 1:38 na kita Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Ano pa bala ang mga dapat man naton istoryahan sa subong iyang hapon? Aton man bantayan ang aton iyang FYI or for your information, ang topic naton sa subong iyang hapon sa mga nagaplano dira bala nga magbakal sang lote. Ikaw Action JM ga plano ka magbakal lote for negosyuhan abi or for imo iyang bulig nimo sa imo nga pamilya, magpatukod ka mo balay na and other pagid nga muna ng kulote bla ang paghahampalan. Ang iban gani gabakal sila sang lote sa tuyo lang nga after pila ka tuig, after 5 years, 2 years pa lang gani kung kaisa tagpila ng presyo, di ba Action Oliver? Ang mga lote subong gamay lang kayo nga lote no na pila lang ang presyo pagka the next year or after 2 years, 3 years gadoble na or triple na ang presyo hanay. So, inakaroon ng aton man iya nga pagaistoryahan sa aton nga FYI. And also, ang aton man nga pagabasahon iya nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. Kag bantayan man kay may pila sa aton iya nga nagahulat-hulat man sang ilang nga mga horoscope, no? Aton nga kapalaran for today sa subong iya nga adlaw sang Huwebes, Mayo 27, tuig 2021. Uy, birthday gali subong ni ano gani nga pilyado ni Lolo Tagoy? Ano nga lan na gani? Hindi ko makuha ang imong action na Oliver. Happy birthday. Si Sir Renal Rayco gali, si Sir Rayco. Happy birthday dira si mo, secret lang ang edad naton lang na yan. Well, birthday niya subong. Sige, happy birthday dira sa imo Sir Rayco. Okay, sige, and syempre, sa akon man nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action sa liwat, aton man nga pag-istoryahan, ang na-mention ko, aton nga topic for our FYI, pila ka mga tips kung paano or tips para sa pagpili sa
lote nga gusto dira nimo iya nga pagabaklon. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kagulay sa malay niya side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglanon ginaton ini adlaw-adlaw para sa mabaskog naton nga immune system kag syempre para man sa matinlo. Doon na. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Mayong hapon sa kay Sir John Vicente nga naga-monitor dira iya sa may Hamindan Capiz, perong pamilya niya dira sa may barangay Kabankalan, Karabalan sa syudad sang Himamaylan. Sir Alex Montesa, mayong hapon. Nagaupod na siya kuno ho. Salamat gid Sir Martin Aliling. Good afternoon man. Sir Ray Baryoga. Ambay mayong hapon ni Dayan, always din kami diri naga-monitor sa may Pandanon DSB kag halong man sa tanan kag mga members ng Energy Fans Club. Kay Ma'am Yvonne Butcher, good afternoon. Dan sharing naman siya ho. Sir Alex Montesa. Tamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, si sister niya kuno Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon Apil sang Pandanon DSB. Miss Atia Kimeriman, mayong hapon. Si Raymond Legaspe Pinida, mayong hapon man. Kay Ma'am Feby Paharillo Goles, both type yung kuno nga akong nga tinghog. Salamat kid ma'am. Sakay, ambalya, good afternoon ma'am. Patamyaw lang ko gali kay Mama Norma Artigosa sa Barangay Igmayaan nga always gid nga nagapamati si Richelle Artigosa ni gali isang Barangay Igmayaan. Salamat. Sakay, ginagreet ko nun ni Raymond Pinida ang iyang pamilya Marinay Pinida, Santa Ana, Legazpi kag Mata.
Untal sa tanan nga nagapamati sa program. Okay. Greet pa kay kuno si Susan, si lola niya Susan, kag si tiya niya Arlene Ontal nga nagapamati sa Mayla Carlota City. Okay, salamat. Mama Irene Esperon Tranilla, good afternoon. Pa-shout out lang sa konodra sa may prosperidad. Sa diniganing prosperidad, ma'am. Sa anyway, salamat gyud sa imo dra nga pag-monitor. Hernane Duya, sir mayong hapon. Always man ini sa nagapamati. Greet niya kuno iya nga hinablos sa may San Juan sa Banuaya sa Pontevedra. Diri sa Negros Occidental. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon dira sa Pandanon DSB. Miss Atia Kim Eriman, good afternoon man. Dira iya sa Banuasang Morsha. Si Ma'am Jean Oiseser, mayong hapon. Ma'am Jean Hisulgon, good afternoon also. Ma'am Suzette Pahemarhen, nabaya mayong hapon kuno sa pamilya Sonyato sa Barangay San Juan sa Pontevedra kag pamilya Caballero sa Barangay Pahilanga sa Hinigaran. Salamat. Hindi ko pa birthday, so 30 pangakon nga birthday. Okay, sige. Continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe and thank you so much sa mga nagpadala na sa ilang mga greetings. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. And this time, diri kita sa pag-share sa inyo sa na-mention ko man kaina ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, ang aton nga FYI portion. Pila iya ka mga tips sa pagbakal dira ninyo sang lote. Hindi man ko sagad pero arayagin check naton sa website kaga mga eksperto man kun lote ang paghahambalan. Okay? Sige Kaya for sure damo niya sa aton niya inabala nga ginapili or may may set of condition or pagsulundan abi sa pagpili iya sang aton nga gusto nga lote nga patindugan naton sang balay, for example, or patindugan naton isang or ang ginatawag bala for commercial purposes o kung may baligya kadra may negosyo ikaw. So ang pila sa mga ginalantaw ginaton kung bala ang lugar is safe, no? Kaya basi blawla kita kabalo damo dagali mga kawate. Ang isa pa gid syempre make sure man nga ang ina nga area is di bala prone man sa mga hindi man prone sa mga insidente and also hindi man siya prone sa mga kagahod bala kun kay isa nga mga tupad balay nga do permi lang nga ginagareklamo permi ka lang may mabatian nga nagasinggitanay and whatsoever nga makapagamo no sa imo yang nga pensar while nag-e-star ka dira. So diri kita pila ka mga dapat naton iakuno nga i-considerar sa pagpili naton sang lokasyon or lote nga gusto naton baklon for pagpatukod balay or para sa negosyo. Number 1, i-check ang mga mga lokal nga mga pamantalaan newspaper na may aran anda nakabutang kung diin iya nga mga area like for example diri sa aton sa Bacolod, di ba? Damo kita diri lokal ang mga pamantalaan or newspaper nga kung saan hindi pwede ka mudra maka-search sa mga lote or mga available iya nga mga lote nga ginabalikya, no? Pagtapos pwede man kamo yang mag-check sa online, but make sure lang nga ang inyo gina-check nga online ang sa account abi sa online is legit, 'di ba? Make sure nga legit man kay basi bila mabiktima ka mo mudra pa lang. Or pwede man nga magkuha ka mo sang specialist or forte gid bala niya ang pagpangita sang mga nami bala iya nga mga lokasyon nga makagarantiya sa imo nga ang ginapangita nimo, no? Ginapangita nimo yang area hanggang imo man nga ginaset iya nga mga kondisyon is ila iya nga ma-comply, di ba? Kagang isa pag sa tinutuyo man sa nga isa iya ka specialist in terms of pagpili sang lote, amo nga makapangita ka iya sang good value kag syempre sa palaabuton bala kay imo na iya mo di may tendency ina dira basi pa lang iya sa ulihi, no? Basi pa lang iya sa ulihi wala ka baluma ang ina nga area subong medyo layo-layo pa sa kabihasnan pagka pila ka tuig. Nangin commercial na ina dira sa amat-amat. So amo na ang mga dapat manimo yang mga i-consider. Ang ikaduha, halungan sang maayo or maghalong, di ba? Importante man nga mangin mahinalungon kita iya sa pagpili isang lokasyon. Kay kung gusto naton iya nga mga mayara kita kon kay isang pag magpili kita sang location,
Magpili kita sang location, di ba? Ang feel nato niya sa mga kumupatukod na balabalay. Lapit iya sa mga shopping malls or mga lalagawan, simbahan, or hindi gani, lapit sa hospital kay in case of emergency. Na? Amon akon kaisa ang mga ginalantaw man nga mga konsiderasyon. Kagang isa pagid, during sang, even gani nga, even nga wala sang face-to-face classes ang trapiko ara gid Japon, no? So sa pagpili sang location, isa man ini sa iya sa gina-consider naton. Inang bisan adlaw ka na magbugtaw or 10 minutes ka na lang 20 minutes na lang nabilin sa imo, pero hindi ka Japon malate kay tamwa ka lang da sa imo yang tamwa ka lang da sa imo dira yang bintana. Ara na makitaan mo na dayon ang imo yang pagakadtuan na. But anyway, amo na make sure lang kagang isa pagid sa mga gina-consider amo na mention ko zero crime rate or hindi man sila nga zero gid kay hindi gina malikawan ang krimen, pero as long as nga manubo lang, no? Yung lang panalagsa or mga isolated ang mga cases nga nagakahitabo. And also subok nga may aras ang COVID-19, make sure man nga ang inang area hindi taas or hindi damo ang kadamuon, hindi damo ang porsyento sa mga naga-positibo sa COVID-19, no? Dugang naman na sa imo nga mga konsiderasyon sa pagpili sang lokasyon. Ano pagid in terms of drainage, kung kaysa muning mga problema, drainage, tubig, no? Tubig, kuryente, tatlo gini kun kaysa ang problema. Kay sa drainage kung magbaha, may tendency nga maapektuhan man kamo dira, no? Kung magda kamo mag-decide sa pag-put up man sa inyo balay. Tubig, problema, kung tubig naman, hindi na lang sa tion sang maggamit ka sang tubig, wala ka sang gawion, kinahanglan mo pa yung magpatubod tungang gabi, no? Sa kuryente, may ara kun kaysa nga na-situate ka sa sinang area, tapos damo bla nagapang jumper. I know nga bisan dubo lang aton nga mga ihibalo sa mga jumper ni nga ginatawag sa mga kuryente. Pero may idea gid ka mo dira, no? So amo ni ang mga gina-consider man, di ba? Amo ni dapat mga i-consider man naton sa pagpili sang lokasyon nga aton nga pag tindugan dira sang aton nga balay or gusto naton for negosyo. And also ang isa pagid, no? Ang isa pagid actually ang iban, no? Ang iban do mas gina-prefer nila bisan gani kuno nga di lang gid tama ka lang wala pa na semento ang dalan, pero accessible siya sa mga kaladtuan mo in terms of kung may kinahanglan ka bala, mas ginagusto na lang nila. Pero may iba naman iya na gina-make sure gid nga ang ila lugar nga baklon or ang lote nga ilay pagbaklon, ang pag-aagyan is sementado na, meaning easy access na lang para sa ila. Kay ti kabudlay magituod mo kung lubak-lubak ang dalan, makuha ka na lang gid sang balay, sang lote. Patindugan mo dira sang balay, lubak-lubak pang dalan, kabudlay sina kung magulan-ulan, gadinanlog pa. Di mayo lang kung may kaugalingon kay imo iya nga salakyan, ina kun wala. Ti lakat-lakat ka danlog ikaw imo iya. Sige. No, amo man ang mga dapat iya nga mga tandaan, and also hibaluon man kung may mga malapit dira nga baklan, no? Kay kung kaisa, hindi gani malikawan ang brand out. No? Brand out, diba? Those isa group si Mana, gapost si Sineco, isa wala pa ulihi pa ang information nga
may power interruption. But anyway, amo na no, ang pinaka-i-consider man naton hibaloon kung may ara sang malapit nga pwede baklan sang gas or may ara ka mo tiyanggi nga pwede man baklan sang kandila, no? Sa tion iya sang brand out or also sa tion man sang gagabihon kay di even though nga nagapanigana kita pero doon hindi ikon kay isa malikawan nga umaubusan kamo sang maubusan kamo iya sang kandila, di ba? Hindi ka na malikawan in whole year nga nga mag-experience nila sa brand out sa inyo area. Ang isa pa gid sa na-mention ko man, ang tubig. Dire sa aton ti isyong tubig. Damo wig reklamo kung kaysa ko no iced tea, free iced tea. Kay gali ang iced tea, sa di naghalin. Ang isa pa gid, syempre nami man subong kay may ara nga mga gusto magbakal sang lote nga ang area bala lapad, no? Lapad ila og saran para nga may plastaran sila sang ila nga mga tanom. Kung maka-visit ka bala or makalabay ka abi sa pila ka mga residential area or also pila man sa mga subdivision may mga kilala ka abi, makasaboy ka or makakadto ka sa ila man nga balay. Paglabay mo sa mga subdivision, kita gid nimo na damo sa mga area or damo sa mga pamalay nga mga plantita nga maginatawag. Si Sir Henry gani plantito na sagad ni magtanom. Sinong guard balo man ni magtanom. Yato tanom nga kamatis damo to ya bunga. Kagang tanom ya pagid nga tawag na katumbal nga pututan na no. Ang ginabutang sa sinamak. Te damo to. Nagalayo na ko ha. Di lang ko sa lote naglabuot ako sa tanom. Gamay lang na nga istorya. Pero namin na siya tuod kung sa inyo yang nga pagpili isang lokasyon or pagpatindugan sang balay. Namin igid man kung lapad ang ugsaran kay kung mahilig ka iya magpananong-tanong dira. Nablang sa kamahal subong sa mga utanon, sa mga kinahanglanon nimo mga panakot. Why not nga ikaw na dahil mismo yung magtanong man sa imo ugsaran kay para iyang makatipid man ikaw. Ang ika-apat, isa-isa isang maayo, no? Ang mga ang mga termino, no? Ang istruktura nga gusto nimo iya nga patukuron. Kalakip na dira ko na pila iya ka square meter, kung pila iya ka pila ka floor, kag pila ang kwarto. And also man architectural style. Kag syempre ang may ara kita kon kaisa nga nang may gusto kita bala for our interior design, no? May mga ara pagid nga may gusto kita iyang color abi sang pinta sang aton iyang balay, di ba? Isa pagid na sa mga gusto ni mo iyang kinahanglan i-considerar man. Okay, ang pagpili bala sang lote kapatindugan balay, sometimes may ara iyak nga mga gusto na lang isang kompleto na siya, is may balay na siya, masulod ka na lang patakdan mo sang tubig kag kuryente. So, sa mga amo na iya nga mga sitwasyon, kinahanglan mo man na iya sang pwede, even though hindi man gid siling specialista nga babayad kay gid, kundi ang mga may may experience, mga kilala mo dira nga nakabakal man sang lote. Di ba? Pero pamangkot ka dira sa ila agud iya nga may idea man ikaw. Importante ang pagpamangkot kung pila mga square meter dira, kung pila ang pagpanugid mo gali, no? Sa imo iya nga gusto nga tawo nga magtukod sa imo nga balay. Importante ina kay man ang mga specialist gid bala in terms of finding location sa patukuran nimo nga balay, gina-consider na nila mo, meaning lote lang ang imo ginapangita, pero
nagapamangkot na sila nga daan bilang advance bilang advance nga information kay ti syempre sa lote, no? Aware sila nga gusto ni mo asang negosyo, ti alang at pangitaan ka dira sang lote nga tama kagamay or pangitaan ka dira sang lote nga kundi na to iya, no? Ti mapatindog ka negosyo didto iya sa tago nga lugar. Amo na ang mga dapat naton nga i-consider kag dapat man naton nga ipabalo kung magkuha gid kita sa mga specialist, no? Mga espesyalista sa patag sa pagpangita sang lote, maayo nga lote kag maayo man nga lokasyon. Ang isa pagid ang ikalima naton, hindi na ganiya malipod sa aton kag daw usual ini siya nga ginahimo, usual ini siya ginahimo sa mga nagagusto palang magpatukod sa ila nga balay, nagapangita sa ila nga lote na mention kuman kay ina muni mga tupad balay, ikaw mismo mangilala ka dira, mangilatis, hindi man na siling kilalahon mo sila agad-agad mga mga makaistorya ka dira bi nang mayong hapon mayong aga dira sa inyo mayong adlaw, ako digali ang nang akwaong ko na digaling amo na nga lote ti basi mga masunod nga binulan mag tupad balay na tadi, pero pumangkot ka kamusta man di ang ang sitwasyon diri, wala man diri gamo safe man lang di, ano di usual ninyo nga mga reklamo yan para maka-ideya ikaw, diba? Mga basic ng mga pamangkot kay ti natural na iya sa aton agod nga may ideya man kita kung dayunon pa naton ang pagpili sang sinaya nga lokasyon. Ang isa pagid, no? Ang isa pagid sa i-consider man sa pagpili iya sang lote. O basi may salakyan ka dira, wala ka parkingan, o pwede iya makaparking sa imo nga salakyan, di paano naman din kada karon na plastar alangan sa kilid sang dalan. O tendency dira libakon tigid sang pihak balay. Ang dugang pagid lantawon man kung ano ang mangin problema, no? Sulit-sulit lang man ni actually, pero make sure mo gid ini, no? Make sure mo gid ini. Ang kung wala problema sa tubig, no? Or bala sa tuanay gintabunan lang, ginalabayan dira gali sapa na galing ang lapit niya. Mga mga scenario i-check ina. Or sometimes basi bala nga sa tuanay dam site ina dira ginabahabuyan sang basura kag tapos kibot na lang kamo nagluyon or ngala kamo no kabaho dihaw yan. Amo nga mga sitwasyon is dapat nga usisaon. Ang ikaano kung lote gadyang imo nga ginapangita, magkuha sang surveyor para iya nga matakos, no? Matakos ang property or ang area. Kay sila man ang magasiling sa imo kung pila ang ila iya nga estimate. Kung pati magsugid sila sa imo kung pila ang ila nga estimate, di ikaw man mismo pero pamangkot ka dira. Di sir sir ma'am kung amo nibing akon nga plastada sa akon nga balay, mga makaigo man ni ayhan, may plastaran pa ko na diri sa ngakon nga salakyan, ano ayhan ni kalapad ang akon nga mangin kusina. Mo na nga mga sitwasyon. Ang ikapito, hibaloon kung ang lote safe, no? Safe angot niya sa mga hindi ka mapaiway baha, no? Di niya mapaiway kaya kung kaisa nagakatabo gid ini kay diri sa aton sa Bacolod may pila kita diri, di ba? May ari kita iyasang sa Bacolod nga di syempre duta gid siya palibot is mga kadutaan na. Pero may ara iya nga mga area nga lapit baybay. May ara man mga area nga lapit
suba or lapit sa sapa. So, dapat i-check mo ina. No? I-check mo ina kag make sure gid nga muna mapiho bala, no? Mapiho nga ina nga area, hindi prone sa landslide. Basi kibot ka na lang dira. And also make sure man kating baha-baha bala nga ginatawag, no? Ang iban, no? Ang iban kun kay isa ka kapilitan na lang nga dugangan, no? Pataaso ng ilang nga balay. Pero how long, no? How long kaya nga sustener kung pwede ka malang makapangita sang lokasyon nga pwede ikaw or mangin matawhay bala ang imo yang pangabuhi kay ti hindi ganay marikawan ng pagulan-ulan kag pagbaha-baha may tendency, no? May tendency basi bala sa dugay nga pagbaha-baha, no? Ang inyo dira ya ginatindugan sang inyo nga balay basi kibot ka na lang magluyon ina kati naghumok nagali ang duta, no? Kay tungod sa pagbaha-baha pero may ginabahaan. So amo na isa man ini sa ikonsiderar. Ang ikawalo, ariho, ang titulo. No? Ang titulo, diri kun kay isa nag-aaway, kay man mahambala nga aamo, may ari kami diriya, tinlo ning amon nga titulo. Ang siling nga tinlo nga titulo, hindi ya siling nga literal nga tinlo ang papel ha. Kundi tinlo wala bala kaagi ginbaligya or wala kaagi nga ginpasa-pasa, nga may away-away or whatsoever. Amo na nga mga senaryo. Make sure mo gid ina kay man ang titulo pinaka-importante gid inisa, no? Basi bala makibot ka na lang mahambal ang una mo ginbaklan nga tinlo ina siya nga titulo sa ulihi gali man nagpangita dira agin baligya na yan nila ya simo ya kay akon ina dira. Or sometimes ang nagakatabo pagid ng pinamilya blahaw, make sure kagid nga makakuha kaya sang kopya, no? May permahanay kamo, no? May permahanay kamo kay hindi na niya pareho sang una nga mahanduanay lang goods na di subong ya kinahanglan mo gid title, kinahanglan mo gid iya sang pamatuod nga ina ginbakal nimo kay basi kibot ka na lang, no? Makibot ka na lang ang imo galing nga ginbakal bugos. So, amo ni ang mga dapat man nga ihalungan naton. And also, ariho, kung may ara ka dira sang down payment, no? Kung may ara ka dira sang down payment, kag na-sure mo naman ang tanan, why not? Diba? Hatag ka. Bisan gamay lang ina. As long as nga ma-close deal bala, at least ma-make sure mo na nga ara na kompleto na ang tanan-tanan. O, damo pa ni sang i-share ko sa inyo pero medyo gamay na lang akong oras. Sige as long as no, sa aton yung mga ka-action sa mga gusto dira iya magpili or nagapangita sa inyo iya lokasyon for sa inyo negosyo or patukuran sang balay. Ang kabay nga ako man gin-share sa inyo iya nga mga tips makabulig sa inyo sa pagpangita dira dinyo. Okay? Sige. Alas 2:15 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kagamo yan to ang aton iyang FYI sa subong nga hapon. Standby naman sa aton nga mga ka-action. Kaya this time, diri kita anay sa pagbasa sang sulat nga ginpadala iya sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri.
Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang aton iya nga letter sender sa subong nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Celine. Kag ang sulat ni Celine, nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Celine, hindi ko matuod nga ngalan. Abi mo Tita We, may madulom ako nga kahapon, bangod anay ako, nagabalikya sang hingalit nga kalipay. Pigado lamang kami kag sa handom nga makatapos sa kolehiyo, nahimo ko ini tita. Apang sang nakatapos na ako sa akon kurso nga political science, kag nakakita sang disente nga trabaho, ginuntatan ko na ang anay ko trabaho. Dere ko nakilala si Donan. Nahibaluan niya ang akon inagihan, apang ginbaton niya ako. Ginhangop niya ang tanan sa pihak sang ako nagligan. Nagligad ang pinakabulan tita. Nag-decide kami nga magpakasal. Tungod gusto na niya nga magpangasawa. Butang nga ginkalipay naman sang iyang amay. Ang natabo, sa isa ka kilala nga restaurant, nag-arrange si Donan sang get-together. Kaupod ang iyang amay. Nga isa ka negosyante kag kilalaman nga personalidad. Ginkakibot ko tita, bangod kilalahay kami nga duha. Anay ko siya nakarelasyon, Tita We. Kag isa man siya sa nagsustento sa akon nga pag-eskwela. Matapos niya ako makitaan, Tita, nagpahayag sang pagkontra ang amay ni Donan. Matawhay man ang iya nga pag-istorya sa akon, kagin ako niya sa iya nga bata ang nahimo niya nga sala. Apang sa pihak sini, ginpahayag sang iya nga amay nga sa gihapon kaya kay Donan ang desisyon. Kag suno kay Donan, wala siya sang labot kung anuman ang nangin kahapon ko. Tungod handa siya nga pakaslan ako. Apang subong tita, nagagamo ang akon nga pensar tungod sa natabo. Ang pamangkot ko, dapat ko pabala dayunon ang plano namon nga magpakasal. Salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Celine. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita. Kag amo yan to ang sulat man ni Celine sa iyang problema kung gusto pa niyang or nagapamangkot siya bala, no? Nagapangayos sa sang advice kung ayhan dayunon pa niyang pagpakasal sa kay Donan. Even though gin pa siguro man sang iya yang nobyo
no? Nga willing ini. Baton siya, bisan anuman ang iya ka nagligaw. So, sa akon nyo pagpanabalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Akon man pagkabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa sinabi. Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, inis Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share man sa inyo sa mahatag iya nga advice ni Tita Wen. Mayong hapon sa imo Celine. Salamat man sa imo agin padalang sulat diri sa This is My Life. Celine, sa pagbasa ko sa imo sulat, masiling ko nga sa pihak sa imo madulom nga inagihan. De buenas ka pa. Kay may isa ka lalaki nga sa pihak sini, handa sa gihapon nga magpakasal sa imo. Si Donan mismo ang nagsiling nga wala siya iyasang labot kung ano man ang inagihan. Bisan pa nga imo relasyon or nangin ka relasyon. Mismo ang iya nga amay. Biktima ka man lang sang sirkumstansya kag napilitan sa imo anay ginahimo. Kung handa gid si Donan sa pagbaton sa imo, hindi na kinahanglan nga problemahon mo pa ini. Ipasalamat na lamang nga may isa ka lalaki nga handa magbaton sa imo. Bisan sino kag ano ka man. Kalimti na inang imo inagihan. Kag magpangabuhi sang malipayon kaupod kay Donan. Tampad kag sincero ang iya intensyon. Kag ako man nagapati nga mangin malipayon ang inyo iya nga pag-upod bilang mag-asawa. Hindi man malikawan nga sa ulihi may iban ka pa nga masugata sang imo iya nga kahapon. Pero dapat imo inatanan ilubong na sa limot. Move on. Kay bangod wala man gani nagasapak si Donan sang imo iya nga inagihan o kung sang imo man nga kahapon baton niya ikaw. Sa English pa, don't live on your past. Ang palabuton amo ang imuhatagan sang fokus. Ini ang paagi para maangkon nimo ang kalipay kaupod kay Donan. Sige, salamat gid Tita Wea sa imo man gid padala diri yang advice sa aton letter sender si Ma'am Julie Militado Patrimonio. May atag man siya nga advice. Hambalya, good afternoon Miss Ann. Ang mahambal ko lang sa letter sender, hindi mo pagsapakon ang ihambal sang iban nga tawo. Di na ko to. Ang importante, love ka or palangga ka sa imong mga boyfriend. Kag love yagid ka kung sino ka man kag kun ano ka pa. Mas maayo pa nga mag-migrate ka mo. Iyan yung suggestion lang niya ha. Mas maayo pa nga mag-migrate ka mo sa ibang nga lugar para wala na sang magamo sa imo. Ipundar nga pamilya. Kag pray gid always nga maging strong ang inyong relasyon kag ang matuod nga love never broke. God bless you always and thank you, Gid. Sige, salamat, Gid. Ma'am Julie Militado Patrimonio sa imo yang ginhatag man nga advice sa aton nga letter sender sa subong nga adlaw sa kay Celine. Alas 2:36 na kita, Action Radio Philippine Standard Time.
Amo yan to ang sulat kay syempre advice nga aton man ginbasa sa subong iya nga hapon. Sa aton nga mga ka-aksyon, standby kay diri kita sa first part man sang aton iya nga horoscope. Aton kapalaran sa subong iya nga adlaw sang Huwebes, Mayo 27, tuig 2021. Unahon nato ng mga Gemini. Sa mga Gemini, Mayo 21 tutob Hunyo 21. Pilia ang paghimo iya sang kaayuhan. Pero siguruhon nga hindi ka dira pag-abusuhan sang iban. Madamo ka sa mga ulubrahon nga matapos nimo subong kun ara lang ang focus. Sa mga Gemini dira, lucky numbers at 23, 36, 49, 51, and 44. Mint green is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tutob Hulyo 22. Ang pagpangguba sa imo dira nga isig katawo, pareho lang na nga ginguba mo man ang imo nga pagkatawo. Umpisahan ang pagbag-o, agud nga pagbag-o man ang paglantaw sang tawo sa imo, kag syempre pabag-o man ini sang imo iya nga pangabuhi. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 33. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Pangitaa ang imo iya purpose sa kabuhi. Mag-meditate. Mahibaluan nimo sa mga Leo dira, lucky numbers 33, 46, 29, 16, and 44. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 20, o kon 23. Mahapos ikaw nga mala-impluwensyahan sang imo dira nga palibot. Pilia sa gihapon ang kaayuhan. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 58, 22, and 11. Parrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Padayon lang sa pag-share sa imo dira mga blessings. Batuna ang hangkat sa imo career. Okay kung may mga hangkat dira gani sa imo career, sigurado nga imo gid inaya nga malampuasan. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 44. Vermilion red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, hibalua or nahibaluan na nimo actually na nga may ara ka isang talent. Talent nga hindi mo makomparar sa iban. Ugaling nagapangduha-duha ka nga ina ipakita. Pagkan ka isa ti duna sa aton nga ina bulang nagapangduha-duha kita kay basi hisaan kita. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 43, 36, 29, 13, and 44.
Ivory white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Taga mo yan to ang first part sa aton iyang nga horoscope sa subong man nga hapon. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Homa Lumena. Kag si Ma'am Virgie Olpinda. Always gid ini nga mga naga-monitor. Kag si Ma'am Nanette Balinsoy Lupasi galio. Naga-monitor man siya kuno from San Enrique. Balinsoy Lupasi kag Benaflor and also Jaime family. Yes, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Standby sa aton iya nga mga ka-action para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Preparo kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus. Aga pa siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Kag diri kita sa mga nabilin pa naton iyang mga horoscope. Sa iluan naton ng mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Isa ka wala ginapaabot nga hitabo ang imo iya madiscover. Pamatud-an iya kaugalingon ang importansya sang imo iya mga inagihan. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 53, 46, 39, 22, and 11. Green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, ang maayo. Ang maayo nga paglantaw, ang maayo nga or mga hambalanon sa imo dira isig katawo. Mangin alagyan agud nga mangin malapit ka sa ila. Kag syempre mga oportunidad. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 11. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Imo mahibaluan sa karon nga may naga-impluwensya sa imo iya tagsa ka ginapagwa nga istorya. Gani magpamensar ka anay antes magbuya sa mga hambalanon dira. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 49, 14, and 33. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Hindi basta-basta na lang pag-ibaliwalaon ang mga imulabla na feel. Okay ba si bala mga hint ina sa imo nga kinahanglan nimo ya hatagan atensyon. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Kaayuha dira bag-uha ang istorya sang imo yang nga kabuhi. Umpisahan ang plano. Ano nga plano? Kung nagaplano ka dira magnegosyo, subong amat-amati na ina. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 41. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, pilia ang mga feel-good moment. Maganyat ang realidad sa kabuhi. Dapat mangin malipayon ka. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 22. Tulip pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Kagamuyan to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw, Mayo 27 tuig 2021. By the way, mayong hapon sa kay Nanay Diding Alohamiento. Naga-monitor siya. Si Rahetario, hambalya mayong hapon, nagapamati kami diri. Sang akon nga pamilya Elisan or family Elisan diri sa Mayla Castellanas. Okay? Salamat gid sa inyo man nga
Monitor. And also kay Ma'am Mierna Liego, kag kay Sir Alejandro Labrador. Ay naga-monitor man dira sa RTN, sa Bredco of RTN office. Sa ila dira ni Taminda, kay Tanita, kay nang Tintin, kay nang Larry, kay nang Joy, nang Norlin, kay nang Gigi, and also kay Kapin. Mayong hapon dira sa inyo And also man sa kay Toromulo Batang. Dito iya sa DSB. Taga DSB siya, I mean. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Dari kita anay sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time, dari kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Salamat gid sa aton nga mga kaaksyon sa pagupod man sa akon sa Webes nga edisyon sa This Is My Life. Apang antes, kita anay sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Sa ngalan sang regular man nga Anchor Woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon